Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-23 ng pitsa sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, kalakip man sa Oriental side. Liwat kitang mag-ainop na na sa sining udto. Plus sa mga balita, upod ang atong sining mga action reporters. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamustang mga kaaksyon tadra sa area sang probinsya sang Guimaras, sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo, kalakip man sa Kapi sa Clan ni Antique kag tubtub sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Damo-damo kitang mga balita karon, dugay-dugay mga kaaksyon nga pagadalon sa inyo diri sa aton sining pagpangalagad. Sige, samtang nagpahunay-hunay na kay ang ibang sini nakatapos na sa pagpanyaga, inopdanay na kita sa sining mga tinion. Sa kinandar ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad na kita sa Kapitolyo Provincial, balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Espas requirements sa mga pasahero nagpabilin suno sa Governor Lacson. Magapabilin sa gyapon ti sa probinsya sa syudad sa Bacolod
amuning marusadya nga sitwasyon mga kaaksyon. Kaya ang Bacolod ya daw, nunid naman ang espasa ang probinsya mo yang naglain ay nanong sitwasyon niya sino giningin sakto sa ilaman. Kag pagtaliwan sang ginakabig pinakatigulang nga persona sa kalibutan or dire sa pungsod Pilipinas, si Lola Francis Cabla, inspirasyon sa kada pamilya suno kay Gob Lacson. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar DILG Bacolod nagpanugyan sa LGU sang syudad kag Negros Occidental nga istoryahan kag i-reconcile ang travel protocol. Ay ambot lang ang probinsya hindi magkalamo ang syudad sa Bacolod amuman ay sinugid ba lang insakto sa ilani nga duwa? Mas lipod-lipod pa sila nga daw way lang kuno sa ila pero pitik sintas daw gagut-gutanay sila nanong mihura ni sang duwa ka mga LGU sa galibog ang ulo sang kalabanan ni nga mga kaaksyon ta kung ano ang mayo para sa ila sining nga tinutuyo. Siling sang iban gani, politika na. Muna na ang pinaka-istorya sa tanan. Samtang sa BCPO naman nga balita, kantuan tanay si Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa masobra 400,000 pesos nga balor sang Cebu, nakuha sang pinig sa duha ka sunod-sunod nga buy-bust operation nga ginpatigayon sining nga aga. Samtang sa Banwa naman sang Isabela, sa Nokpo kita makadto. Igabalita ni Aksyon na Brian Morden sa Banwa sang Isabela, 49 anyos nga lalaki, naghikog patay. Kag Philippine Army nagapating napunggan kung tani ang extortion sang NPA sa mga politiko sa Negros Occidental. Kag maki-update man kita sa patrol nga balita ay gabalita na gyapon ni Aksyon na Eden Abuso ini may kang tanan sa sunog nagluntad sa area sang Barangay Alihis Siniman nga aga. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Goti pagpangimon sa iya live-in partner. Ang rason kung nga nag-suicide ang 41 anyos nga construction worker. Ang bangkay sang biktima yara na sa funeral parlor sa among nga syudad. Sa balita naman sa kay Aksyon Nelson Patinio, isa ka libo ka mga individual nga apektado sang COVID-19 nakabaton sang 3,000 pesos nga cash assistance. Samtang balita naman sa kay Arlo Ticar, kapulisan sa syudad sang Silay nagpatigayon sang karaban. Sa balitan nasyonal gikan sa News Center, paglapas sa health protocol sa pagpangampanya, ginlakip na bilang election offense. Secretary Orsec nagapanindugan sa desisyon nga i-revoke ang restasyon sang Rappler. Kaga 120 bilyones pesos nga budgeto sang DOTR ginaprobahan sang Senado. Aksyon Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Balita, Banat, Bulig. Kay tirahon ta na dugay-dugaya, mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa atong sining palatuntunan. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o Kunistiel sa sining adlaw sang Martes, Nobyembre 23,
2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 13, kag 2, liwat 13, and 2. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balik. Kantuan ta na yung mga greetings nato na sa sining udto. Ayos, may lang pag pamati sa kay Ana Sinoro and Atiya Kim. Ano ni siya Atiya Kim? Eriman ni siya kung Atiya Kim lang ni siya. Lain man eh. Rochelle Folinso Susana, may lang pag monitor Jan Resisio. Si Atiya Kim Eriman, ara man siya, no? Amot kung isa lang ni sila, kung lain-lain ni sila. Angela Gayon Dato Castillo, salamat gid, thank you gid, no? Roslyn Baldisimo, may lang pamati Roslyn Baldisimo, Virgilio Pios Balwarte Senior, no? May lang pamati Arlene Javier, Meribet Gonzalez Serrano, Joby Monares, kay Cone Esparicia Labaniego, no? Hana Sibalios Nartates, may lang monitor Hana, and sa kay Rochelle Folinso Susana, Nico Buenafi Montilla, sa kay Arnel Mendoza, Jody Tayloring, no? Grabe, Jody Tayloring, ha? Rejoy Colantro, Ken Vidal Oxinia, Maria Teresa Hofilinia, may lang monitora. And sa kay Lizel Zacare, no? May lang monitor Lizel Zacare, Precious Heart, and Belia Taninas, no? May lang pamati, Kay Love Ko, may lang monitor Love Ko, dali lang, no? Kaya ang ibang sininabasahan tanan nimo. Sige, sa kay Harry Quinio sa Hamilano, kay Terz Vergara Sancho, Liberty Benite Nobaldo, may lang monitor, kalakip man mga kaksyon sa kay CGG Tem, sa kay CGG Team, may lang monitor. Kay Mr. Milili Oligo, no? Dira sa Banis Cafe, baw subo-subo man ni kay Mr. Milili Oligo, kay Banis Cafe daw, ginsultan sang tsangaw, ginsulod sang kawatan, no? Ayo, Mr. Milili Oligo, sige lang sir, bawi lang, Ang mga nagkawat to, nami man to madakpan, kag pasubayan bla. Nerwin Sakmar, may lang pamati Nerwin Sakmar. Sinjilal Yarte gayon dato, dara sa Bangga Tutong, Barangay Pilisa. Sige, dagang salamat. Ardin Javier, may lang monitor dara sa Santa Rosa, Murcia. And sa kay Marilyn Abarte, may lang monitor. Okay, Gian Resisio, salamat gid. Jody Tayloring, may lang monitor Jody. Okay, dali gid lang Harry Quinio sa Hamilano, mati lang kami di sumbaga, tamyaw lang si Jude kag Jimuel Hamilano. Ga pamati gid. Thank you gid Harry. And Kinkin Vidal Oxinia, may lang pamati Kinkin, no? Okay. Aligi lang. Kay Art Tandoy, may lang monitor Art Tandoy. Tamyaw lang sa kuno sa kay Baluyloy gapahuwayway sa payag. Thank you gid Baluyloy, no? Art Tandoy, no? Terz Vergara Sancho. Sige, dali gid lang, no? Standby. Naton ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat.
Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa'yo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:26 ang aton oras. Sige, standby, karon dugay-dugaya. May winner kita sa aton sining sa pamaskwa sang ERB, no? Karon lang dugay-dugay. Life Extension Coffee Mix anay kita, kay ang Life Extension Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay, mag-update kita sa kay Aksyon na Eden Abuso sa patrol. Ini may kang tanan sa sunog nagluntad dira sa area sang Barangay Alihis ning syudad sang Bacolod. Anong latest nga investigation sang Bureau of Fire Protection kag iban pang mga balita we have Aksyon Eden Abuso. Sa patrol, Aksyon Eden. Action Rex, ari pata di sa gihapon, no, sa ginluntaran sang sunog. Pero base iya sa records naton sining mga BFP personnel, purok matahom, digali Action Rex, purok matahom at barangay Alihis, syudad sa Bacolod, ang aton sining investigador nga si FO3 John Stewart Mondida, ara pa sa sulod, nagpangayo lang sa Sanjutay, pagit nga oras, kay padayat pang ila mapping operation sa sulod kay investigasyon kung diin gid bala posible naghalin ining sunog aside sa nabatian kay ina sa mga residente nga may paglupok nag-ibwal ang kalayo halin sa kilid sang sang balay nga kung diin nahamta may LPG pero nakakuha na kita dire sa mga pangalan bali do kadamo ginatigil sila Action Rex wala labot sa tagiya sang balay nagapa-board pagid siya wala labod sa mga borders may araman sa mga trabahante kay distributor ni sila sang tangke ni ang gas tank ni nga Sulain. Te ang tag-iya ni sang balay amo ini si Wendell Bravo pero wala di siya Action Rex kay siya kuno siya pamilya danay kay do nagsaka ang dugo te wala di siya. Ang nagarenta amo ining magtiya nga si Mili Nara, 41 anyos, kag ang iya sining hinablos nga si Janina Agravante, 19, amoy ning isa sa ining istorya tama kay ina, kag may 5 pagiti sila ka mga trabahante Action Rex sa ni si Gisela Penol, 18 anyos, taga Banwa sa Isabela, Junel Cabrillos, Jeffrey Heronda, Rodney Aguirre, kag Jason Panilio. Tanan ni Action Rex sa Banwa sang Isabela ting iba na dire amo na dig mga trabahante nga amo ni nagadulong man bala sa mga tangke may mga barangay officials naman dire pero si kapitan wala dire pero may mga barangay officials nagpalayag Action Rex kibot sila nga residential ni mo balay ni pero may amo na digali nga negosyo ti ila pa na tukibon kung bala may nag-agi ni sa permit, nag-agi ni sa sakto nga proseso. Kay kung pamangkoton mo ang mga residente dire, amo ni ginareklamo ni nila batok sa amo ni nga balay. Kay kapanimahuan nila permi ang sungaw bala sang tangke. Di nagreklamo? Di sila nagreklamo? Ginareklamo nila Action Rex sa tag-iya mismo kag sa amot kung nakapadulong sila sa barangay. Di kay may mga ang kalain pag ni Action Rex kay na kay may senaryo pa diya nga mga taga-sulod palapit pa diya sa timbang sang nasunugan nga balay kay ginambalan nga gaba kuno kay nasunog ang ilang nga balay. Ti kadugay na nga ga-operate siguro. Umbot ko nagpalabot na sa sang reklamo sa barangay kay ang barangay daw ay man kay balo. Kadamo-damo gali sang tangke Action din no.
O damo-damo gid Aksyon Rex, wala pa di sila ka isa kuno katuig ang nagapuyo dire kag amo ning ila sining negosyo. Amo na lang ning pasalamatan man di sang iban nga mga residentes palibot nga wala gid bala na siling gid nag-ibwal ang kalayo kag nagdako bangod nga kun nalambot gini tanan nga tangke ni sigurado advance happy new year gina di sila kay ga sinungaw di dalang Aksyon Rex ang mga tangke ti sa ulihin naman lang ang ginimo kuno nila pagreklamo sa mga residente di bala ginimo nila yung pataasan ng pader hoping kung gataas ang pader ti hindi nila Hindi makita sa sulod eh. hindi makita sa sulod kag abi nila hindi gyapon magwa ang baho bala ti amo na ding nabudlayan man sang mga residente gintawagan naman actually si Sir Rodel Legaspi galing kay may meeting sila sa NGC ti amo ni gin pahulat ko di kay arson investigator Mondida Aksyon Rex dugay-dugay matapos Nga naman si siguro. Mondida, hindi ka release ang information na? Hindi pa Aksyon Rex ato pa siya sa sulod nagayo lang gid siyang tapuso niya lang gidanay amo na nga naghulap-hulap man kita dire kay di ang sitwasyon sa balay hindi man siya totally damaged kaya intact pa man ang foundation sang balay ang kasulod lang nasunog kag ido lang ang napatay may isa lang ka ido nga napatay amo na ding sitwasyon kag ang mga trabahante kay nang iban wala man di kay mga nagpang-deliver amo lang to abing hinablos ang naggarenta man di sa balay nga dumalaga na lang sa bitbit ang cellphone niya kag ang laptop yari di sila subong ginatatap sa ila tupad balay bisan nga may lainay man sang buot kung baga kuno Aksyon Rex kay ti ginasaway-saway man na sila bangod man sa baho sang gas. Dali lang kay nautod. Kautod niya sa Aksyon Eden naman. Dali lang Aksyon Eden na buso. Kay ulay hununtad lang balita mo. Ang report ni Aksyon Eden na buso parte sa sining sunog nagluntad sa area sang barangay Alihis, no? Sining aga Aksyon Eden. Yes, Aksyon Rex. Mong katong di ba kay may residente samtang wala pa si Sir Mondida kadali lang yung Aksyon Rex kay do wala sila guro ka di ba? Mamo lang na din nang may negosyo lang amo na. Kapanimaho lang kami garada so wala kami kadalo nga negosyo nila gato kay sila nagambal kasi amo na tutuyan na yon mo tingangin da pa amo hindi na panimaho. Pero mga pila na di sila ka Bago lang yung mga lapit pala ni Dr. Ning balay niya. pero sila diya. Sila ni guro wala pa 1 year. Kasi wala pa ni 1 year. Pero napistingan yun nga nagreklamo ka sila ginabala. Yung sila na pambala to si Sheila yung pambala yung maipatulpo ya kuno. Sila na si Sheila nando pa di residente man da. Okay. Pero wala rin makapanimaho. Pero wala ka muna ka pa barangay, kung reklamo sa puro official niyo, di ba? Boy wala sila nagdihoy ay. Ito ako layo. Ako to yawain ko gatiner ilo bakulot man ko yung kadto ko mo. Why kayo Why sila nagpabarangay mo? Sa balay mo. Yari diya dukado sila yaw. Wala gito yung mangisog eh. Kailangan balang ko sila gamit yung report niya na lang mas temprano. Whether ito pang ayaw lang ni. Ayaw mo lang ito. Inano pagkilala mo sa kay pagwa nila detail sa din. Nagkambal mo ginaman magbukas sa sanglit nila, mong ginagamay na. Nanggamay lang makaigulong din kay gasulat. Di ko nga pondo ko mo. Kapag nanggamay lang ako. Bakit galit niya kuya Perming kay mamiliyad ko ang dami ko mabalaan kuya nga ko naluya ka malamalahan eh. Pagka sulod yung pick up na nila, sira na yan dayon. Pinatulog ko lang sa boy nila yan. Sino ginagalan mo, ma'am? Si Maya. Si Mamaya to sa Rex. Dati dugin muna balila dumayan numaliya gigin tago galing kay te do wala sila guro nag-usik sang chimpo pag wala sang nangisog nga may mag-report man sa barangay kay te may mga barangay officials na di kay nang nagkinadto. Wala man sila kabalo. Si Melanie Calvas gani taga Dragalio ga misisi sa aton yari ka lang kami dito padbalay di kululbaan kami di. Amo ni guro nabot siya sing ganon ni Melanie Calvas ay. Base ari lang siya sa palibot, ari lang ko ni ma'am sagwa sa ano kay para mabalaan ni kapitan ang mga sentimiento nyo di kay wala why na barangay officials na subong? May ara iban mga taga barangay Aksyon Rex naghambal man sila nga wala sila kabalo. Mamaya mo na din katabo kay wala man sila kabaton report.
angot sa amo ni nga sitwasyon dire. Yung problema kay wala to sa nag-report, nag-complaint sa barangay nga muna gali may mga tangke na nada. Oo, Kadamo ka resident tangke na daw. resident na di Action Rex mo. Oh, Hindi na residential di- area na yan, hindi commercial na. Oo, delikado gid siya, dugid ka delikado nga ginpangbutangan na di sa mga tangke Action Rex ang gas. Lantaon talan ka ng disposisyon man sa ngaton sining nga barangay subong man sa aton DSP kay sila Action Rex may mga ginahatag mo na nga mga permit mo especially nga related man ni daan sa ilan ni sa sunog-sunog man ang mga gas tank niyo kung ang negosyo sang nasambit sining tag-iya sang balay Action Rex sa dugang karan Action Rex ang detalye kay wala pa gid si Sir Mandida mabalik Sige. lang ka karan Action Rex salamat gid sa aton sa mga caption nga nagahatag mo di sa aton gani sa mga impormasyon kay do kagamog sa dinhi gani nga area Action Rex. Live diri gyapon sa Barangay Alihis, Action Eden Aboso. Mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso, standby Aksyon Dale Salazar. Siling ni ni Melanie Calvas ling hindi makita kay sirado palibot ang balay no mugani nagtaas pagid ang palibot sang balay no hadlok kami galinupok wala ko ka connect off naman wifi kay kuryente alin sa kay Melody Calvas salamat gid Melanie Calvas no sa mga kaaksyon ta may koneksyon sa mahigkong kulo ng Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Natuan ta na yung balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtaran sa DILG Bacolod nagpanugyan sa LGU sang syudad kag Negros Occidental nga istoryahan kag i-reconcile ang travel protocol. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, may diri sang panugyan ako na advice ang DILG sa may Bacolod City hango din sa magkatuhay travel protocol between LGU sang Negros Occidental kag Bacolod City. Kung madumduman kahapon nga adlaw may mga separado nga mga statement nga ginbuyan si Provincial Administrator Attorney Diaz kag si Bacolod DOC Executive Director M. Anga. Sabay sang probinsya nag-require sa gihapon sang SPAS Action Rex para sa mga travelers pero ang Bacolod under EO 53 ni Mayor Bing wala niya sang SPAS kung fully vaccinated na ang mga traveler nga bound padulong sa may Bacolod City. So ang reaction Rex ni Ma'am Maria Joy Marizes Medayag sang DILG Bacolod mas mayo nga sarihan kag i-reconcile sang duha ka mga LGU sa travel protocol kay sino siya nagaka-confuse diri ang mga traveler Action Rex kag nagatuga pagid sang hassle. Gani man nga naggalain pa niyang Negros man. Yes, no, kaya muna lang sila airport, tabutan nila sa jurisdiction sang silay at Oo. Negros Occidental. Hindi magagi sa aeroplano galing Depende ikabudlay mo no? sila. Tigaling Malawi, Action Rex kung by sea ang ilang sili nga pagbiyahe patulog may Bacolod. Na may Action Rex sa mga traveler tiya ba nagadali nga makapuli kay Gani. dugay-dugay man nga na stranded bawat sa pandemic kag may ara sa mga bakasyon abi diri sa may Bacolod City. So dili example diri ni Ma'am Badayag ang travel
protocol wala nga gina-implement between Bacolod City kag Iloilo City nga ginaistoryahan kung ano ang ginapatuman sa Iloilo City i-reciprocate man siya direct sa Bacolod City hamla siya daw may asang uniformity nga ginatawag sa travel protocol sa duha ka mga highly urbanized cities diri sa may Western Visayas. Gin-cite man nga example ni Mama Dayag nga may ara man sa mga local government unit nga wala naman action direct sa required sa espas kangay isang Cebu nga according siya hindi ba ng Bacolod City ang wala nag-require sa espas para sa mga fully vaccinated nga mga traveler patuloy diri sa may syudad sang Bacolod Action Rex. Ano ang tingog ni Ma'am Marid sa Joy Madayag sa DLG Bacolod? Isuryahan nila dapat Bulig dapat ang province Pero kung protocol, ma'am, anong masunod dapat? Province or Bacolod? duha sila Oo. duha sila kaya makadto sa province maagi man sa Bacolod istoryahan lang sa duha ka task forces wala na reconcile lang nila Reconcile lang gid no. oo Ito yung damo, pero nagka-confuse bala mama ko iba na ko ba matrasar sa airport nga kulang nga requirement. Gani, oo pero wala sa Iloilo wala ka Bacolod sige istoryahan lang ni Mayor Trinas kay ni Mayor Bing para nga kung ano ya ang requirements ng Bacolod nga magaling sa Iloilo. Pero wala man ang i-require sang makadto sa Iloilo. Nabla? Gina-reciprocate nila kung ano tong... Yes, it's the right term. Oo. Gina-reciprocate. Kaya mo man natani kung ano, i-reconcile lang sang province kay sang city. Para nga, hassle gid man na sa mga pasahero mo. Kay may statement, naman si Attorney Diaz, ang provincial administrator. Sang tingog ni Mama Dayag. So far, according siya, sila sining office, wala pa sila sa may nabatan nga complaint action rex ang sining gina-implement nga EO 53 ni Bacolod Mayor Bing Nilaldia ko sa dindiranda na stipulate or nabutang na saad nga para sa mga fully vaccinated nga mga travelers hindi na require ang espas nga ginatawag action rex. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Aksyon dahil sa Lazar mga ka-action sa din gaman sa bahin Pampinas labutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. May lang pagpamati kay Batch Jonathan Fuentes kag Huma Lumina dira sa area sang Tangob. Pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede gid. Kinanglan talang mag-DTX 5. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kunin. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kunin. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kunin. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad. Ito ang tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinavilla gikan sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa espas requirements sa mga pasero magapabilin suno kay Goblakson. Pagtaliwan sang ginakabig pinagkatigulang nga persona sa kalibutan Lola Francisca Blato sa Kabangkalan. Inspirasyon kuno sang kada pamilya suno kay Goblakson.
Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa liwat ng panindugan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga ang provincial government sa Negros Occidental padayon nga mag-obligar, mag-require sa mga pasahero nga nagasunod rin sa Negros Occidental sang S-Pass o kung isa sa mga requirements gina-implementar nga travel protocol. Ang balsang gobernador subong kung kakapi may nakitaan man sa gani nga post-action Rex nga base nga mag balik man kuno implementar ang sural sa nga bakulod, no? Pero tiway man yagin mention kung ano plastada basta kung matabogin mahina mag-upon liwat ang bakulod sa sining implementasyon sa nga S-Pass. Kapati si Gov. Lacson nga mabutangan na sang tuldok ang ining issue Aksyon Rex. Pero do may na panimauan gidang halos karabanan mo? Pero may araman nakitaan si Gov. Lacson Aksyon Rex kag nabatian man gani na may ay nagapost gihapon ka nagapabalo ang bakulod bound passengers no need na nga mag parehistro sa sining ispas nga natawag ti hambal ni Gov, so be it. Basta pa siguro lang niya nga hindi niya maapektuhan ang nagapadayon nga kampanya sa nga provincial government sa against sa COVID-19. Isa pa sanggin pahibalo na sang gobernador nga ang airline company Aksyon Rex nag-abi-abi gid kag nag-appreciate gid sa siring pagpatuman sang ispas nga ginatawag kay una bes ambal ni Gov ang feedback kada baton niya nga hindi na mabudlayan ang taga-airport or airline company sa ginatawag nga validation kay hambal ni Gov kung may ispas Aksyon Rex hindi ka na mabudlayan sa pagdeterminar kung bala inang RT-PCR test nga gina-present sang pasahero valid or fake o kung hindi plus ang vaccination card kung authentic o kung hindi, no? Ito na kasimple sang punto ginapalayag sa bunga aga ni Gov. Lacson Rex plus hambalya gina-recognize gid sang airport o airline companies ang ining pagdugang sang biyahe sang mga eroplano kasunod sa pagpaydalom sa Negros Occidental sunod sa bakulod sa Alert Level 2 kay humalin sa 6 lang kabiyahe kada semana nagliligad subong mayari sang 21 na no kabiyahe sa sunod sang isa ka semana. Papatian daliwat ang palayag ni Gobernador Lacson angon sri province that we will still require an S-Pass. Do you realize that even the airlines appreciate an S-Pass? Why? Because they don't have to validate or authenticate the VAT certificate that is presented to them or the RT-PCR result that is presented to them. But with an S-Pass, that means it has already passed that stage. The airlines appreciate that. No, it is easier for them. They don't like to bother anymore with validating a VAT certificate or a RT-PCR. So we're doing service to these airlines. What is important is the provincial government recognizes that our status has gone down to alert level 2, both the city and the province. And because of that, the provincial government allowed the increase of flights from 6 flights a week to now minimum of 21 flights a week. If the issue is because we want more people to come in, especially because it's Christmas, the province has done that. Sabay naman sang report nga may ara sang plano ang DILG, partikular sa bayan sang renewal nga talatapan, ipatubag ining pinakamapuisal sang sunag nga probinsya. Ang Baldingov ay para man siya sang communication o anuman nga liter nga nabaton ay kaangtara sa di. But kung may aragid man sa ipatuwag or aragid man sa plano ang DILG nga isoryahon ang duwa ka mga LGU, willing man ang gobernador sa pagkatambong sa Aksyon Rex. Sa piyak gabahin, saluan ko lang ang balita kay man kanamo sang
luyagid kani nga mahibaluan balakon ining si Lola Francisca sang sunod sang Kabankalan amo gid ang ginakilala bilang oldest living person hindi lang sa Pilipinas kundi sa bugo sa kalibutan. Ugaling kay ining living nga tinaga ni dumadula na ni kamatay sa kahapon na Lunes. Nagataliwan na si Lola Francisca sa edad nga 124. Aksyon Rex dito sa iyaman sa lugar sa sunod sang Kabankalan. Si Lola Francisca Susano isa lamang ini sa mga ginatawag centenarians nga nagpaton man sa Bulig Financial halin sa gobyerno probinsya Aksyon Rex. Ang ni Gov kamay pa ang inserbi nga inspirasyon sa kada pamilya ining si Lola Francisca, mas kilala nga si Lola Iska Aksyon Rex. Yari ang mensahe ni Gobernador Bong Lacson. She lived, 124 years. I guess she was an inspiration to her family. Because of her family were put together because of the attention that she got. Well, we also mourn, the death of Lola Francisca. I hope that she will enter the kingdom of God, the soonest possible. Rest in peace, Lola Francisca. Balita gikan sa Kapitolyo, probinsya ng Aksyon na Marlon Herboya, tingka mga mainsang Pinas, labutong ka sa amos ni serbisyo kay Balita, sama-sama tayo Pilipino, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, dagang salamat Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Siling ni Paper Parsley, Lingya, Aksyon Rex, ang province is pass, ang city, paspas. Sinugid bala ang insakto sa ila, nga duha dapat mag-isa ni sila. Pungkuan kag istoryan para ang nagabiyahe hindi maglingin ng ulo. Dapat gid pungkuan. Ay, oo, kabudlay. Politika, prangkang istorya, tagu-taguon, para sige, kantuhan tanay balita. Gikan sa kay Aksyon Brian Morden sa Nokpo, sa Banwas ang Isabela, 49 anyos nga lalaki o nagikog patay. Kag kalakip man ng Philippine Army, nagapating napunggan ang kuntani extortion sang NPA sa mga politiko sa Negros Occidental. Yaring countdown sa report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon Rex na kita na isang pamilya, ang isa ka 49 anyos nga lalaki, isa ka laon ni siya, wala sa asawa, nga nagkabit na sa Balayan, sa Kamalig, sa iya sining utod sa isa ka barangay dira sa Isabela, kag may ara sang higot ang iya sining liog gamit ang nylon nga ginahigot na sa mga manok nga inogbulang. Sunod rin kay Police Lieutenant Dante Vilanario, mga pila na kadlaw nga ining nasambit nga biktima Aksyon Rex. Anyway, sa ito mga tagpalamati hungod nga bininago ang ngalan sining nasambit nga biktima kay biktima sang paghikog. So ining nasambit nga napatay, sunod pa sa Police sa Isabela, nga 3 na kaadlaw o nasubra nga daw hindi siya mahimutang siya kaugalingon kay hinali lang siya nga nagdalagan Aksyon Rex, pero nating alang pamilya kay hindi naman ini buluhaton. So nagligad nga mga adlaw, mga Domingo, ini siya ang nag-inom kag nagpahukot, pagkatapos lumakat ini siya kag wala na siya makit-an pa. So ginpangita ini siya sang iya sila nga pamilya dito na nga nasapuan nga isa na ini ka bangkay, nagaluhod lang ini kay di siya matumba kay ang iya sining liog ara nagasangit mismo sa nylon nga ginhigot. So nagaduda ang pamilya nga may ara ini siya sang problema nga ginadala abi o galing wala siya nagahambal, rason nga hindi nila mabalaan kon ano ini. Ang pamilya kumbinsido naman lang ini siya naghikogid, pero ang pulis ipa-autopsy gid para balaan kon may foul play o kon wala ining kamatayon sang biktima. Ilayon na prosedo ang atong team
para i-verify kung mag-conduct sa investigation. Kaya sa punto nga pag-conduct sa investigation, according sa family, sa iyang usod sa mga inablos, tayo sila sa internet, mga ilang inadlaw, itong biktima ni, noong permilan na pahugog, wala na kaon. Tapos, kung makakita rin ikaw, kapagyo, kag sa November 21, wala na yung nakapulis ang gabi. Ang mga pagkakuan, agagin pagkitasan niya inablos na si RG Mamulo, 35 years old, single na rin, may limit. Bakit ito nila nakita sa kamalik sa iyang otot na ang nasa may igot na sa kopya. Amo ng paglayag ni Bilenario, sino nasabit niya kaso Aksyon Rex. Samtangin pakikangutan natin kay na si Brigadier General na mo si Inocencio Pasaporte sang 3 o 3rd Infantry Brigade diri sa syudad o kon sa probinsya sang Negros Occidental sang Philippine Army nangon siho kita kon kumusta ang lakat sang pamulitika diri sa probinsya kon extortion ang paghamalan. Suno kay Pasaporte Aksyon Rex nakita nila nga napugdan ang posible extortion nga himuon kon tani isang mga katapos sang NPA duman may ara sang engkwentro nga nagluntad sa silay nga may napatay nga isa ka babae kag isa man ka lalaki kag ang nagluntad man engkwentro sa Manaplak sa nagligat ato nga may ara sang 4 ka patay isa dito babae man nga may nagkala-recover dito nga mga extortion letter nga amo na to kung tani suno sa kay Pasaporte nga ipanagtag na sang amo yang grupo sa mga politiko diri sa probinsya sang Negros Occidental. So sadto nga natabo nga enkwentro dako ang bulig sadto kay napagar ang ilang tuyo pero suno pa sa Pasaporte nagapati sila natin may iban pagid subong nga may tuyo man nga magpang-export kason nga tiga pangabay siya sa mga politiko nga hindi lang magbaton kag mag-report gilayon sila sining tratapan kaya nagapati sa Pasaporte basta sa tiyon sa eleksyon nagaginuwa gid ni nga sahi sang aktibidad sang NPA kag iban pang grupo. Yari si Pasaporte angot sini. Discourage naman sila maghatag. Kami ito campaigner, wala naman sing area ni diri ang anyo people sa amin diri Negros sa turito naman na wala naman sila na sing masiling nila nag-base nila wala na subong. So as much as possible ako discourage namin kung malaman naman later on sa mga nag-surrender or later on ang through legal cluster naman nga sa kasi kung ano pa sila later on. Sige, Aksyon Brian. Ang kalayag Aksyon Rex ni Pasaporte angot sini. Balita sa North Aksyon Brian mo din nag-report mga ka-aksyon sa dintaman sa Pinas labuton ka sa hamon balita kang serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Sa mga ka-aksyon tamay tisiyan. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw
sa piyak sang mga panghangkat kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Ako si Bayani ang Bayani. Bakunado ako. Ikaw ya, salo ka pa. Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Ako si Bayani ang Bayani. Resback sa COVID. Magpabakuna na para sigurado. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na, nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEC actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay naman amat ang pagsulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagtamo dito dito at that time. No, Bulig Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung
hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Baka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga, matagpak na! Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gila pagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 19 aton oras daligid lang kay ari nang aton sining winner ho sang sa pamaskwa sang ERB mga kaaksyon. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod number 1. Ari na nga to sining winner mga kaaksyon sang 500 pesos nagpamati sa Aksyon Radyo Bacolod
ma-check itabi. Hello, mayong hapon. Mayong hapon, sir. Mayong hapon. Pila edad mo? Sir, Pila? 40. 40. Okay, Oo. taga diin ikaw, sir? Taga Morsya, Din sa Murcia ni? sa Barangay Gawan. Barangay Iglauan, Murcia din ganining Iglauan sa may Barangay Gawan, Morsya na, sir. o sa dini gani ni Dampi? Dire, pasulog yun sa lampas sa Banuang sa Morsya, sir. Pagto sa, dire sa may Don Salvador, bla. Sa may- Okay. Sige. Sino gani ni? Si Mr. Alison Rosas. Alison Rosas. Sige mga tagko 500 pesos, sir. Kabayuntang nga masabat mo lang niho. Nanong standard extra namon gani? Sa Aksyon no Radyo Bacolod, din ginatawag nga una sa balita, una sa Aksyon. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Perfect. Congratulations, sir. Ipadala lang namon da sa pera. Padala ang 500 pesos mo. Congratulations, Sir Alison Rosas. Thank you, sir. Gano ka subong ka pang laba? Go, Brazil, kampo. Biko ka pang laba ka. Go, Brazil, kampo. Sige, sir. Congratulations, ha. Salamat, kid. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congrats sa tusring nga winner. Biko, nagakwan siya. Si Alison Rosas to, taga Barangay Iglauan, Murcia, Negros Occidental. Thank you, Gida. Congratulations, sir. Salamat, Gida. Ayos, sige, kantuan tanay si Aksyon na Eden Abuso sa BCPO, mga ka-aksyon, masubra 400,000 pesos. Lapit tong sa milyon ba nga balor sang sabo na kuha sang pidig sa duwa ka sunod-sunod nga buy-bust operation nga ginpatgayon kainasang aga. Ibaloon tabing balita, we have Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Aksyon Eden. Action Rex masobra inagali sa tunga nagit sa milyon kay naglambot sa 149,000 Pila? pesos. Oo. Pila to Aksyon Eden? 649,000. 649 gali? Oo. Grabe Kaya ba? ulihin na sila naka-update sang pila man to ka gramos ang sa isa pa gid sa nadagpan. Pero ti duha ni ka persona, duha man ka buy-bust operation. Naging patigayan sang Philippine Drug Enforcement Group, Special Operations Unit sang region. Kaupod ang Criminal Investigation and Detection Group kag Police Station 4 sa Lapu-Lapu Street, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod, alas 10 sinila nga aga. Tupad balay lang yung Action Rex ang ila siningin patigayonan sang buy-bust operation. Ang nagdakpan, amo Sanday Rafael Martir, 43 anyos, kag Janice Palo, 35, tanan residente sa nasambit na lugar. Nakuha kay Martir ang 7 kadalagko, 7 ka medium, kag 15 kagagmay nga heat-sealed transparent plastic sachet sang ginasuspeksyon shabu nga may kabugaton nga 64 gramos, valor 435,000 ka pesos, 11,000 pesos na buy-bust money, kag iban pa nga drug paraphernalias. Nakuha naman kay Palo ang anom ka steel transparent plastic sachet sa ginasuspeksyon shabu nga may kabugaton na 30 gramos, valor 204,000 ka pesos. Sunog kay Martir, Action Rice Unity na istorya kaman sa kainantes pa nagresponder sa sunog na priso na inisasadto bangod man sa pagbaligya sang illegal na droga kagin ako man sini na pagwa niya gadayon sa BJMP dira sa Takuling, nagbalik man siya sa iya sini nga illegal nga negosyo kay amula man kuno na ibuloan niya nga obrahon. So duha karon Action Rex ang priso sa custodial facility sang police station number 4. Nagtinguha man kita na may interview kun pani ang team leader sang PIDEG ugaling kay ambot na shy type sila
hindi sila magpa-interview. Ilang taon pala ni Karoni kung may isa pa Sige. si PD kay si Deg Manaya Sunrise ang ang lead unit. Sa region nino? Yes, PDEG Sunrise. Ano siya gan PIDEG? Provincial? Philippine Drug Enforcement Philippine Drug Group. Enforcement Bali, national Group. ginisa. Pero dala ila Special Operations Unit sa may Region 6. Sino na yung team leader nila? Si Ambot, sino? Tunga sa Pulano. Ito kayo nun, sila magpa-interview. Kanami ila sila, mga magpapirma sila. Tapos nagpula-sulat sila, hindi na magpa-interview. Sige Gani nga kung amo lang, di ba magpa-interview? Kiko nga, hindi amo. Gani man. Nahuya sila siguro But sinong team leader sang PIDIG sa region Imaluot na kung sila tumalakbo sa ipalabotan ni sila igtalopangod do kay kalaway man ang team operate ka lang way kay mo spokesman da or manugambal. Importante lang sila tuloy manugpirma tapos pirma wala na kami sapat. Nano naman. Sige lang ba lang taging pusoon mo bala? Sige. Sorry. Sige. Balita, halin sa Bacolod City Police Office, Section Eden Aboso, mga ka-aksyon. Din ka man sa Pinas Labuton Kasangamon Balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa BCPO. Life Extension Vitamin D3 na yun. Nagasuporta. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Tuwan tanay balita gikan sa ato sini nga mga out of town reporters. So nahunta si Aksyon Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz pagpangimon sa iyang live-in partner. Ang rason kun nga nag-suicide ang 41 anyos nga construction worker. Ang bangkay sang biktima yara na sa funeral parlor sa among syudad. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib from Cadiz City. Aksyon Roger. Aksyon Rex, nakahunong na sa karon ang bangkay sang isa ka 41 anyos nga construction worker matapos ngayon siya ang nasapuan mismo sa budiga sa construction site kay lagi na obrahan din sa may Amigos Tres Barangay Sampancho sa Cadiz mga alas 2 ng takna sang kahapon na. Now, sa report, pangimon ang rason kung nga inisya ang nag-commit ng suicide gamit ang isa ka electrical wire ngaya sinigigot siya liyog kagibitay mismo sa steel process sa nga bodega sa nga construction site sa bahin sa nga barangay Tinampaan. Ini nga persona ang may ara nga suicide note nga ginbilin kasiro sa report nakatugod sa suicide notes nga nagapalambot siya sa mensahe kaya kinilibid partner nga ginapahayag sini nga kung wala nagidman sang pagtamod sa iya ang iya kinilibid partner in Cebuano speaking puslan pamanday nga di na lang nimo ko gimahal nga maayo pa nga dili na lang pud ko nimo makita. So hinaot nga dili ka malimot nako amo ini ang natugon sa iya sini nga suicide note nga nakita dito mismo sa lugar sa diin siya na sapwan sa tina nga bodega. Now, ginkonfirmar man rin sa iya sinilibid partner nga sang magtawag sa iya sang nagligad nga 3 na kadlaw wala siya makapauli bangod man nga ang iya sining nga tatay o kung ugangan nga hilaw sining biktima ang nagtaliwan man dito sa may syudad sa Escalante. Ining biktima
taga Sitio Bugas, Barangay Akinda Pre sa Sudad Sing Escalante, kag amo ina nga si Buano seeking action Rexa. Pero ang kapulis talaga parahin pa karon sa pagpatigayon sa ila sini nga investigasyon agod nga ma-declare nga case closed ang kaso kung wala gid man sang foul play action Rexa. Amo ni report dato sini nga madulong sa Zematilion direkta diri sa akon nga area of responsibility sa may siyudad sang Cadiz. Para sa aton sing mga ka-aksyon, sa diin man kamo sa Pinas, lambuton kamo sang amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon Roger Guti Big Report, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Roger Goti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. May lang pagpamati sa Patdan Boys. Grabe ba Patdan Boys gida? Paringala na bales kag June Cordoba. Mga Patdan Boys ay puwerte. Katuan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Gikan sa San Carlos, Calatrava, Intoboso area, 1,000 ka mga individual nga apektado sa COVID-19 nakabaton sa 3,000 pesos nga cash assistance. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex, no? 1,000 ka mga individual apektado sa COVID-19 nakabaton sang 3,000 pesos nga cash assistance gikan sa banwa sang Calatrava. Ginapalayag ni Marian Era, Executive Secretary to the Mayor, nga ang 1,000 ka individual ang gikan sa 38 ka mga barangay nga sakop sa banwa sang Calatrava. Dugang pa ni Mrs. Era nga prioridad sini ang mga LSI o kon locally stranded individual nga nagalin sa iban nga lugar. Yari ang dugang napalayag ni Mrs. Era. And we also give the discretion to the punong barangay kung kinsa ang iyahang ibutang recipient. So our instruction was to give priority to those who are affected primarily by COVID, like those who are working outside of Negros Occidental, unya ning uli dire as LSI nato, unya wala nakabalik og panrabaho ba. Ang napalayag ni Marian Era, Executive Assistant sang alkalde nga si Marilyn Era. Mga ka-aksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Nelson Patinio sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Nelson Taho. Nelson Tahom. Nelson Patinio, no? Si parin Nixon maning ako niya man. Thank you gida. Aksyon Nelson Patinio. Katuan tanay si Arlo Ticar, no? Naka-standby si Aksyon Arlo Ticar. Kapulisan sa siyudad sang Silayon. Nagpatigayon sang caravan. Yaring kaundan sang report gikan sa kay Arlo Ticar. Kay Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Bilang kabahin sang Duterte's legacy towards national security or recovery, ang mga tapos sang Silay City Police Office ang nagpatigayon sang karaban sa siyudad sang Silay sadtong isagid lamang kaadlaw ang nakaligad Action Rex. Ang nasambit nga aktibidades ang ginapangunahan Action Rex sang 4th Platoon 1st Negros Occidental Police Mobile Force Company sa pagpamuno ni Police Lieutenant Fredsfield Presquito kag sa supervision man ni Police Lieutenant Colonel J.F. Malong bilang Force Commander. Ang ini nga hiluguton ang facilitar sang Silay City PNP kag sang local government units sa siyudad sang Silay nga amo ang nagpanghatag sa mga food packs sa mga pumuluyo nga nagakinahanglan. Kapin sa 150 ka mga individuals ang naka-avail sang nasambit nga mga food packs, 20 ka mga individuals ang naka-avail sang free haircut, 100 ka mga persona naka-avail sang bakuna kag 100 ka mga disposable surgical mask ang napanghatag kag 100 ka mga flyers sa anti-terrorism kag COVID-19 health advisory. Present man sa nasambit nga programa
ang Philippine Statistics Authority, Bureau of Jail Management and Penology, SILAY, Department of Social Welfare and Development, Department of Agrarian Reform, Department of Interior and Local Government, mga katapo sang barangay, kag barangay council sang barangay Kapitan Ramon, kag barangay Mambulag sa siyudad sang Silay, kag ang mga katapo sang Bravo Company sang 79th Infantry Battalion, Philippine Army. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Arlotica reporting. Mga kaaksyon diin kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Arlo Tikar gikan sa ika-3 distrito sa aton sining nga probinsya. Constipation ng Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account kuning Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rin ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon.
sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been like principle ever since, no? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate, no? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster, no? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga Alang-alang na ta sa tiyempo, pasensya gid ang way ta malabutan mga kaaksyon kay pikiti gid ta sa orasan mga kaaksyon, no? 32 días na lang nabilin before pa man mag Christmas Day kag 39 días na lang ang nabilin before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo si Kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!